Malapit sa banwas ang Bethlehem, may mga manugbantay sa mga karnero nga nagapulaw sa latagon sa pagbantay sang ilang mga karnero. Sa inali lang, nagpakita sa ilang isa ka anghel sang Ginoo, kaginlikupan sila sang kasanag sang Ginoo. Hinadlukan gid sila, pero naghambal ang anghel, Hindi kamo magkahadlok. Kay nagkadto ako diri sa inyo agud sugiran ko kamo sang maayong balita nga magahatag sang dako nga kalipay sa tanan nga tawo. Kay subong nga adlaw sa banwa ni Haring David, natawo ang inyo manluluwas. Siya amo ang Ginoo nga ginpili sang Dios nga magahari. Amo ini ang tanda sang akon ginasiling. Makita ninyo ang bata nga naputos sang lampin kag nagahigda sa pasungan. Pagkatapos hambal sang anghel, hinali lang nga nagpakita ang madamo kid nga mga anghel na kag nag-upod sa iya nga nagadayaw sa Dios. Siling nila, Dadayawan ang Diyos sa langit, may paghigayat na diri sa suta, sa mga tao nga iyan hamutan. sang makahalina ang mga anghel pabalik sa langit, naghambalanay ang mga manugbantay sang mga karnero. Dali! Malakat kita sa Bethlehem, kag tan-awon ta ang natabo, naging pahayag sa aton sang Ginoo. Gani, dali-dali sila nga nagkadto sa Bethlehem, kag nakita nila si Maria kag si Jose, kag ang bata nga nagahigda sa pasungan.